This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Isa ka on duty nga security guard ang naghimo sa iya responsibilidad sa pagtabang sa isa ka biktima sang hold-up upod sa isa ka nagatrabaho sa food delivery service nga rider. Ila ginlagas ang isa ka kawatan tubtob nga nalabot nila. Aton siya kilalahon sa sining episode sang Baganihan. Hulyo 16 ang gabi samtang nagabantay sa restaurant ang 31 anyos nga si Junji Hinobata. Nabatian niya ang tingog sang babae nga pasahero sang tricycle nga nagapangayo sang bulig. Nasaksihan niya pagbutungay sang bag sang babae kag isa ka wala pa makilalan nga lalaki nga pasahero sang tricycle. Wala nagpang duwa-duwa si Junji nga lambatan ang palabay sa iya nga nahamtangan nga tricycle. Ang samtang galagas ko, ang pinsar ko dakpon ko gisay mo kagkuha ng items. Antes pa man natabo ang insidente, may pila na ka mga kaso sa pagpang-hold up malapit siya ginabantayan nga restaurant. Gani bisan on duty, ginlagas niya ang tricycle agud mabuligan ang babae nga biktima sang pagpang-hold up. Sang time to sir anan ko gid sila. Kay sang anatabo da sa area ko, tatlo na ka bisis. Kay ang unang bisis to, sila magyapon. Ang unang bisis sa jeep snatch nila tapos nagsakay sila tricycle kag naglakat. Kadua nga bisis gabi kagahon 4 AM. Cellphone naman ilaging kwa. Pero nakilala ko na sila eh. Okay. Tapos pag natabuan nga may naglabay nga food delivery rider, ginpasakay niya si Junji sa motorsiklo kag ilagin lagas ang nagapalagyo nga tricycle. Pila ka minutos kapag lagsanay, tubtob nga ginwigit na lang sa mga nalagyo nga mga suspect ang bag kag cellphone sang biktima. Dugay na mo siya nga lagas, nakapoy na siguro, ti ginapoy ang cellphone sa ilamunan. Te kuha na namo sang rider, ti ambra sang rider hindi na ta magsulod kay dito banago na mo. Ti delikado ti recover na lang namon ang cellphone. Tuma ng pagpasalamat sang biktima nga isa ka maestra sang mabawi ang iya cellphone kag bag sa bulig nanday Junji kag sang delivery rider nga nagpakilala lamang nga si Limuel. Ang babae nga isa ka maestra ang padulong kontani sa iya ulubrahan sa Bangga Subay sa barangay Mandalagan halin sa Bangga Ramos. Istorya sang 23 anyos nga maestra, may nagasakay na nga lalaki sa likod sang tricycle antes pa man siya nagsaka. Nagayo ang driver sang tricycle nga unahon dulong ang nagpakuno-kuno nga pasahero nga hold up suspect. Gani wala siya magdumdum nga paglabot nila sa madulom nga bahin sang 24th Lacson Street. Gilayon nga magdeklarar sang hold up ang mga suspect kag ginkuha ang iya nga cellphone. Tungod naman sang ihitabo, ang pamuno sang Women and Children's Protection Desk ang liwat nga nagapahanumdum sa mga pasahero, ilabi na sa mga kababainan nga ipasiguro nga nakapahibalo sa ila himata o kun kakilala antes pa man maglakat sa padulungan. Importante nga makapabaluman kung ano nga salakyan, plate number kagiban pa nga detalye sa ginasakyan nga pampubliko nga salakyan. Kung mahimo maglabay man kag magpahibalo sa Magyan nga police station, checkpoint ukon mga PNP substation agud makasiguro nga hilway kag makalabot sa kaladtuan. Pero maayo na lamang kaysa kaisugman nanday Junji kag Lemuel na baliksad to sa maestra ang iya mga gamit. Ang PNP labing nga nagadayaw sa pagkapaganihan nanday Junji kag sang delivery rider. Bisan ang utod kag kaupdanan sa trabaho ni Junji, proud sa iya nga nahimo. Mani siya si Junji di sa inyo. Anong pag Si Junji siyam na katuig nga nagatrabaho bilang security guard. Agud man nga mabuligan ang iya apat ka mga manghod nga naga-ileskwela. High school lang ang natapos niya. Amo nga wala niya man malabot ang handom nga mangin isa ka pulis. Wala man siya sang ginapaabot nga padya o kung anuman nga pagkilala matapos nga nakabulig sa maestra. Pero para sa iya, kalipay ang makabulig sa isig katawo, labi na sa tion sang emerhensya.
So, kasi do ka namin man sir nga bulig ko sa isig sa pareho tangang mga bulig. So namin masapagtagan. Sa karon na transfer na sa lain nga area si Junji pero suno sa iya. Hindi siya magduha-duha nga magbulig, magrisgo sang kabuhi kung nagakinahanglan para lang sa iban. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kung may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kung ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.